Ginkalipay ni Governor Arthur Defensor Jr. ngayara na sa 70% sang 1,461,756 nga populasyon sang Iloilo Province ang bakunado batok sa COVID-19. Base sa pinakaulihing nga report sang Iloilo Provincial Health Office sa IPHO, 1,378,125 o 94.28% ang nakabato na sang first dose. Samtang ang mayara naman sang second dose ang naglabot sa 88.24% o 1,292,720. Sa piyak nga bahin, nakabato naman sang first booster ang yara sa 291,320 ka mga Ilonggo. Second booster ang yara sa 25,891 ka individual. Kag 174 naman ang naka-third booster o kon bivalent booster. Kagini si Kabandarang Kim Kaluyo, nagabandera sa matudtud nga serbisyo publiko. Kagkalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.